Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live kag sa amon nga YouTube channel. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. May replacement na sa treasurer sa Isabela nga ginaligar ginkawatan. Korean National pilason sa sunog sa Dumaguete City. Sa bago na nga site sa LTO Bacolod Patigayunon ang vehicle registration sumugod sa Lunes nga adlaw. Chinese company nga nagapanghimo sa electric vehicle nakigsapol na sa kay Mayor Albi Benitez. Kag sa Good Vibes dinag sa Festival Street Party sa tripping ni Ruming kag ubin pa nga environmentalist sa Baganihan. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, Chinese firm ang nakigsapol kay Mayor Albi Benitez para sa plano nga pagtukod sang 10 billion pesos nga electric vehicle plant. Sa pagsinapol ginpresentar sa mga opisyal sang Jiangsu Fengshuan New Energy Power Technology Corporation kay Mayor Albi Benitez ang electric jeep kag ang pagtukod sang 10 billion pesos electric vehicle plant sa Bacolod. Suno sa alkalde, ang mga Chinese investors ang iya nakaupod sang ginupdan niya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa state visit sa China sang Enero. Gindugang sang alkalde nga excited na ang kumpanya nga matigayon ng plano amo nga luyag Manila nga maplansyang tanan antes matukod ang multi-billion pesos nga project. Ang kumpanya upod sa ila Korean partners ang mag-aobra sang electric-powered public utility vehicle. Sa number 9, naghingagaw transfer sa iya voters registration gikan sa Barangay Poblasyon sa Tuboso sa Barangay Magtikol si Councilor Richard Hauhoko. Sunod sa kay Hauhoko nga sadto nagserbis ang tatlo ka mga termino bilang mayor sang Banwa. Laban nga siya ang magapapili bilang punong barangay sa Magtikol sa ginapaabot nga barangay election sa Oktubre. Automatic naman sunod sa iya ang iya resignation bilang konsehal sa tiun nga mag-file siya sa kandidatura bilang punong barangay. Wala niya man ginalipod nga mahimo siya magpapili bilang presidente sa Association of Barangay Captains. Patag niya bilang local chief executive sadto nahangpan niya ang importansya sang pagpangalagad sa mga yara sa grassroots. Ginsiling niya man nga sarang makahimo sang reforms nga mas mapaayo pagid ang pagserbisyo sa mga pumuluyo. Bilang anay local chief executive, nakita kuman karon ara sa konseho then kita sa finance and appropriation, kita ko nga kung man tang pagpanerbisyo nato sa kabarangayan, siguro mas ma-sharpen pagid naton kag ma-improve pagid naton ang diretso nga kay ang barangay sa front line no. Mas diretso pagid no, mas dasig pagid siguro pagid kun ara ma-covered pagid naton sa barangay. Mayor, may plano ka maglagan ABC President? Posible. Sa number 8, Committee on Good Governance ginasugura na ang pagpang-usisa sa inventory sa mga equipment sa tagsa ka mga department sa syudad sang Bacolod. Hindi lang mga government vehicle ang isa-isa nga ginausisa sang syudad, pati mga office equipment halin sa mga computer set kag iban pa nga government assets ang gina-inventory man karon sang syudad pinagi sa Committee on Good Governance. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, may mga computer units sila nga nausisa nga hindi na makita ang CPU. Ang mga government assets ang may memorandum of receipt sa naka-assign nga empleyado. Gani siya man ang posible manabat kung may missing parts o kung equipment. Ang inventory pamagi man suno kay Maghari agud mapatod kung serviceable kag mapuslan pa ang mga pagkabutang sang gobyerno o kung dapat na iniibaligya kung gubaon kag hindi na mapuslan pa. Sa sini nga Pebrero, ginalauman nga masubmit sang tagsa ka departamento ang ila inventory list. Sa number 7, isa ka senior citizen nga ginreklamo sa pagpangmules sa isa ka minor de edad, arestado sa Tanay City sa Negros Oriental. Arestado sa karon ang isa ka senior citizen nga ginreklamo nga sa pagpangmules sa isa ka minor de edad matapos ginserbi ang iyang sining warrant of arrest
sa violation sa Section 5 sa Republic Act 7610. Ang 63 anyos nga suspect ang gidakop sa Tanay City, Negros Oriental. Pagi sa gipatigayon nga operations ang PNP batok sa suspect sa girekabig nga number 1 most wanted sa syudad. Detained siya sa karon sa Tanhay PNP. Sa number 6, isa ka anay konsehal nga nagtambag lang sa inaway ang napilasan sang mabunan sang bulang. Pilason ang anay konsehal sa Banwa sang Isabela nga si Sari Sarimong matapos ini mabunan kahapon sang kaagahon sa Barangay 7. Sa investigasyon sang PNP, si Sarimong ang nagtambag lang sa away sang iabyan kag sang sospek nga si Antonio Lindayaw. Sunod sa pulis, mahimo nagpensa ng sospek nga nakainom nga si Sarimong ang mabulig sa iabyan gani iya iniginbuno sa tiyan gamit ang bulang. Gindala sa ospital ang biktima agod mabulong. Nag-surrender na kaina sa Canlaon City PNP. Sunod sa pulis ang suspect kag kaso nga frustrated homicide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, isa ka Korean national ang pilason sa nagluntad nga sunog sa Dumaguete City. Bodega kag salakyan nagkalasunog man sa Bacolod City. Amo sining halit kag gituga sa sunog nagluntad kay nasang aga sa Villa Estefania sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Isa ka payag nga ginhimo bodega ang nasunog. Maswerte nga wala naman malabot ang mga nakurong nga mga ido nga yara na sa tupad sa nasunog nga bodega. Ginhibalo pa sang BFP kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Kay naman sang aga nasunog ang isa ka elf van nga nagaparking lang sa sulod sang isa ka compound sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Sunod sa BFP, wala man nagaanda ng van sa natabo ang sunog gani ila pa ginhibalo kung ano ang gitunaan sa pagkasunog sini. Samtang pilaso naman ang isa ka Korean national matapos masunog ang iya sini nga ginarentahan nga apartment sa Dumaguete City, Negros Oriental sang kahapon. Ang biktima amo si Wons Lee, 47 anyos. Mismo sa kwarto ni Lee, nagsugod ang kalayo sunod sa BFP. Sa number 4, ginsugura ng dry run para sa tracking system sa paghakot sang basura sa syudad. Gamit ang cellular phone, sarang nang ma-monitor sang publiko kung diin ang mga dump trucks nga magahakot sang basura kada adlaw. Yari ang report. Ang mapasiguro nga nagalabay sila nga rota ang mga dump trucks para maghakot sang basura kag ang mababaskog pa ang waste collection program kabahin sa mga kabangdanan nga ginlunsar sang IPM Construction Development Corporation ang phone-based tracking system. Gamit ang tracking app sa cellphone, pwede nga ma-monitor sang pumuluyo kung diin ang mga dump trucks agud masigurado nga nahakot ang ila basura kay real-time ang tracking system. This time aton nga testingan kung bala nagagana real-time kag accurate ang tracking system nga ginagamit sa IPM sa paghakot karon sang ilang nga basura diri sa syudad. So click kita sa ginhatag man nga link sa nga makita sa Bacolod PIO Facebook page. Ang makita naton nagwa ang app sa IPM. May ara sang choices makita mo locate our trucks. So dry run pa lamang ini prat testingan naton IPM. May ari dire ari sa Barangay Villamonte. Timing ari kita subong sa may area sang home site. So i-track naton, lantawon naton kung bala ari ni ang truck subong sang IPM kay naka-tracking di siya mga ka-digicast sa area sang Ilac Avenue. So ma-proceed kita dito, i-check naton kung ara ang truck. Suno kay IPM CDC Director John Vincent Mercado, phone-based ang tracking system nga nabase sa mobile data connection, gani wala masyado sang problema bahin sa signal. Yara pa lang ini karon sa phase 1 kag plano sang private contractor nga madugangan sang notification kag navigation ng phone app. Madugang mandiri ang collection list agud masiguro nga nahakot sa mga palero ang mga basura nga na-assign sa ilang rota. To give more transparency, we're going to also include a collected name if that location has been collected. So we are also doing simultaneous on phase 1 and 2. Ari kita subong na sa may Ilac Avenue sa Barangay Villamonte. Kag as truck, ari na ang dump truck sa IPM diri sa may Ilac Avenue. Kag kung tan-awon ninyo, ari gid siya sa aton karon nga atubangan. So real time mga ka-DJcast ang tracking system
nga sa dry run karon nga ginapatigayon sa nga IPM CDC sa pagakot sa mga basura diri sa syudad sang Bacolod. Sa tracking system nakalistang dump truck number pati ng driver kag ang iya sini nga cellphone number. Gin-testing man naton nga makontak ang driver sang ginasundan naton nga dump truck. Ugaling wala nagasabat ang driver, amo nga ato na lang siya ginsaka sa yaman nga dump truck. Amo ning truck mo nakabutang COMP 057 o Jimboy Ferrer ikaw ne? Oo. Nakabutang sa sa truck number mo ang cellphone number mo, which is hindi gali mo sa number mo. Tandaan ang Sige. number mo, sir. I-update mo sir ang number mo ha. Okay, Para sir. maano. Okay, sir. Sige, O sige lang, wala problema. Kay test run pa malang ni. Oo. At least na balanta nga muna. Okay, sir. Hindi po dahil may gatawag, ga-drive ka sa truck. Hindi man kayo gagamit man ko earpad, sir. AirPods ka. So, okay man lang, sir. Kay sa ano man nila para makwagit lang di malaktawan ang ruta. Sabagay, okay man na kay para mabalaan man nila nga among ruta. Huwag man among ginalaktawan. Pero anong sunod sa pamunuan sang IPM, padayon pa karon ang ilang training sa mga drivers kag mga garbage collectors agod nga mas mapasanyog pang ila pagserbisyo kadungan sang tracking system. Ginapatuman naman ang zonal schedule sa collection sang basura agod masolusyonan ang backlog sa hakotay sang basura. Sa number 3, ipasulod sa mental hospital. Ini naging reaksyon ni San Carlos City Mayor Renato Agustilo sa ginaduso sa karon ni Governor Ruel Digamo sa Negros Oriental nga magpatukod sang ikatatlo nga probinsya sa Negros para magpasugot siya sa Negros Island Region. Sunod sa kay Agustilo, wae si Digamo kag tuyo sini nga i-divert ang atensyon gikan sa NIR. Luyag di Digamo nga may isa pagid ka probinsya nga itukod sa isla kag ini ang pagatapuan sa mga banwa kag syudad halin sa Escalante City padulong sa Valle Hermoso sa Negros Oriental. Suno kay Agustilo, humalin pa man sa una nga pagtukod sang NIR, hindi na pabor si Digamo kag ang gobernador, ang napilitan lang. Ang pamangkot suno sa kay Agustilo, kung handa bala ang tanan para sa ginaduso ni Digamo, labi na ang bangin sa budget. May counter proposal man si Agustilo sa gobernador. Iniya mo nga ang katunga sa Negros Oriental gikan naman sa Manhuyod padulong sa Escalante City ang ilakip sa bag-o nga probinsya kag ang mangin capital amo ang San Carlos City. Lahog di Agustilo kag siling nga siya dayon ang mangin gobernador. Ipasulod na lang sa mental hospital. Si Digamo is really wise to divert the attention of the creation of NAR. Oh. Di ba? So, siya nagpo siya nga may NIR kita. Iwato ng NIR. But knowing Digamo nga alin sa una sa time pa ni former Governor Maranyon. Maranyon, nag-oppose gina siya. Sa number 2, sumugod sa Lunes sa bag-o na nga site sa LTO office sa Bacolod sa Barangay Mansilingan ang registration sa mga salakyan. Ginalauman sa pamuno sa LTO nga sa bag-o nila nga opisina malikawan na ang mga fixers. May report si Romeo Subaldo. Matapos ang 32 ka tuig, may bago nga talatapan na ang Land Transportation Office sa Bacolod sa Purok Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan sa mismo higad lang sa gina-construct ka Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Suno siya kay LTO Bacolod Chief Renato Novero, sumugod sa Lunes kung wala problema sa internet connection, diri na patigayunon ang tanan nga mga pagrehistro sa mga salakyan samtang ang pag-process naman sa driver's license ang magasunod man. Sa vehicle. Renewal. Transfer, mga kanak. Ang mapiktuhan lang, bali ang butsil kung mabili na to sa old site, ang licensing transactions. Masunod sila siguro ang pinaka-latest na 2 weeks from now. Matransfer ba din sila? Oo. Dugang pa ni Novero, bentaha ang ini nga site kay man, may malapad nga parking, kag hindi magtugas ang traffic ang mga naga-process diri. Hindi pareho sa daan nilang opisina, nga isa ka dako nga problema ang paggilutok sa mga salakyan. Bangod nga may pader na sa palibot kag may guard sa gate, wala naman sa lugar nga hukmungan pa ang mga fixer. Sa kliyente namon, parkingan nila lapad, noon na wala mga infrastructure na nga hukmungan sa mga fixers. Kontrolado naman ang mga kliyente nga masulod. Ang isa ka hektarya nga duta kag ang building ang gindonate sa provincial government sa Negros Occidental. Miyara pa sa nagapabilin nga informal settlers sa likod sa ilang opisina.
May multipurpose building man para sa mga meetings kag para sa pagkuha sa student's license. Mas madabo ang sarang nga ma-accommodate sa sulod sang bag-o nga opisina kag may mas organisado na nga sistema sa dalagan sang ilang nga transaksyon. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginapabot nga mga report sa buong adlaw ang mga bulo sa OIC Treasurer sang Banwa sang Isabela. Inisunod sa kay Mayor Irene Montilla nga nagsiling nga siya ang nagsulat sa Bureau of Local Government Finance nga naging usang termination ni Nanette Escarda nga nagserbi nga OIC Treasurer sa Banwa bangod sang loss of trust and confidence. As of press time, ginapabot sunod sa kay Montilla ang pag-report ni Jessie Gumapas nga magaserbi nga acting treasurer sa Isabela. Sa karon, ginahulat ni Montilla ang resulta sa investigasyon sa PNP kag sang probinsya kasunod sa report nga pagransak sa balay ni Escarda sa Bacolod City kung saan nadula ang cash kag mga cheque sang Banwa nga iya gidala para kuntani i-deposito sa bangko. Sa report sa Commission on Audit sunod sa kay Montilla, 2.6 million pesos ang cash nga nadula kag 3.8 million naman ang sa cheque. Sunod sa kay Montilla, wala ginatugutan na pagbitbit sa mga empleyado sang tagsa nila kabalay sangkon anuman nga iya sang gobyerno. Ikaduha, may naka-assign nga persona ang Banwa nga mo ang mangin responsable sa pagdeposito sang kwarta sang Banwa. Ginapasalig naman ni Montilla nga magapanabat ang sinuman nga responsable sa pagkadula sang kantidad nga gikan sa koleksyon sang Banwa. Kaya nagsulat ako ng letter of recommendation to the Bureau of Local Government BLGF Finance requesting na i-terminate namon ang kanyang pagiging OIC sa Isabela because of the loss of trust and confidence on the part of the municipality. So they found a replacement sa iya and ginahulat lang namon na maabot ang bago niya ma-replace sa iya. Kagyari naman pabalo namon sa inyong abang pag-good vibes sini nga weekend. Bawal ang pikon. Ini ang dapat itandaan kung magkanto sila sa festival sa Cadiz City. Kinahanglan mo sang extra nga bayo, extra nga pasensya, kag extra nga puwersa. Sa street party kag lahamitan na isang pinta, magka-level ang tanan. Wala may ginapili ang pagpamalit sa pinta gani. Tanan naga-enjoy. Hindi pwede ang magapangutos. Kung mangutos, perde. Aton balikan ang sinadya sininag sa Festival 2023 sa buwas sa tripping ni Ruming. Sa Baganihan naman, sa lamaharon niya nga edad nang inkabahin siya sang nagabalabag sa pagtukod sang coal-fired power plant sa probinsya. Ginpangunahan niya man karon ang grupo sa mga young volunteers nga nagakampanya para mabuhinan ang problema sa basura. Ang recycled food ang nahimo nila nga good food para makahatag man sa dugang nga income sa komunidad. Aton kilalahon ang babae nga environment advocate kag ang iyang mga kaupdanan nga mga food waste hero sa sininaman nga episode sang Baganihan. Nick, pinasayagin mga experience, masadya ang maka-experience nila sa festival, di ba? Kakanto na da. Umano na siling mo, bawal ang pikon, hindi pwede mangutos. Pero pwede gid nga makapamutos, no? Sa lawas mo para makapaiway ka sa lamihitanay. Hindi ka na magwa kung mamutos ka lang sa lawas mo, di ba? Pwesa ni sa mga mamis mo, yung lamihitanay. Na-miss tagid sa for 2 years. Ano naman na sa Baganihan sa Sunday? Yes, sa Baganihan naman niya, Ruming, ang kilalahon naton, ang mga food waste hero naton. Yung ginhimo nila subong, ginakolekta nila yung mga excess food o mga vegetables nga ginakolekta nila sa mga merkado. Kag ginahimo nila nga mga manamit nga pagkaon. Diri man sila nakilala no bilang 2022 Planet Protector of the Year. Sige, balantayan na sa Sundays sa Baganihan. Kagamoy ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapatayon kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!